July, this coming August 22 sa opening sang school year 2022-2023. Okay. So may ginapilinan kaming school safety and assessment tools nga sa diin may mga questions dira kung ano kahanda ng eskwelahan. Ginapamangkot dira ti kung na-vaccinate na mga kabataan, ang mga teachers, may permit na blind sa ginikanan, may mga hand washing facilities na. And then ang eskwelahan may mga markings Okay. para nga maibitar ang COVID and other pertinent information action dyan. So meaning, Doc, i-clear ko lang, based sa mo statement, we expect there is Bacolod or even in some public schools or most public schools, Gid, ma-start ang academic year 2022-2023 on August 22 pa. August 22 pa. Pero ang preparation will start sininga June. Nagakuha na prior sang halin pa gani January sige na preparar. And then we learn also that ang aton nga school closing mga third weeks ng June. Okay. So July 1. So may kung kuang kita alert level 1, so tugtan man ang face to face. So when it comes to face-to-face classes, so we are really in favor nga may ara na kita nga face-to-face classes, although nga ti ang aton nga main mode of learning amo gyapon ang blended nga combinations ng face-to-face, online, offline ag may modules. So kung sa kahandaan ng action diyan ng aton nga mga teachers, 95% guro vaccinated naman sila. And then, during the 2 years nga nag-pandemic kita, doon nahanda naman ng ila kaisipan kag ang ilang kawalingon sa eventual face-to-face. Kay do amugin na yung 40 sa aton ng mga teachers nga face-to-face classes inside the classrooms. Actually, dyan. Okay. Doc, di ba may ara gid man kamo na sang coordination or communication with the parents on the ground? Nagahatag sila sa inyo, feedback nyo abi, nakita nyo ang volume sang students for some cases kung pila ka bilog ang interested magsulod sa eskwelahan. Doc, ano ang paglantaw nyo? Ano ang nabatian nyo from parents? Kag paano ninyo ini-address ang ilang concerns or kabalaka in case magbalik ang face-to-face classes? So, sa aton yung mga parents elementary, ang aton nabatian, pasalamat sila kung mag face-to-face na kay Okay. medyo kapoy-kapoy na gid man magbulig sa ilang kabataan nga gagmay pa mag-answer sang modules. Mm. And then sa aton high school yati eventually nagalibot-libot naman na sila sa kalimo kag nagalakat kundiin. So handa naman sila magbalik sa klase, kinahidlaw naman sila mga classmates. So wala na problema kay kung ang school safety and assessment tools okay na, padalaanin na sa division office ang somebody to validate kung insakto din ang information for the safety of the school children. Kung okay na ganin natin, aprobahan na sang school division o kung sang regional office man action dyan. Okay, pero ang matabo sila di Doc, hindi gini nga full-blown face-to-face, no? Though blended lang siya. So ang matabo sina most likely depende man sa school nga tagaan maligwa, hindi na ni pareho sa naligad nga Monday to Friday gid ang sudanay sang kabataan sa eskwelahan action diyan. Okay. So pwede na siya nga duha ka adlaw abi ma face to face sila pero hindi pa na siya nga face to face nga biloging adlaw basi tunga lang sa adlaw. And then ang isa ka adlaw pwede nga ang schedule nila ma-online sila. Pag online nila ang hindi dira makalaga sa online, messenger naman na o kung group chat amo na siyang offline, and then ang mga ulubraho nila nga mga outputs ipagi na sa self-learning modules, inang modules lang ginapanagtag. So pagbalik naman sa face-to-face, balik ko naman na sa teacher ano natunan nyo to sa modules. Ang teacher daw pareho man sa doktor i-diagnose siya kung anong weakness ng iyang mga estudyante kaya nakita iya ma-interview yan. So, amo nang ang advantage kung mag face-to-face na, bisan tag duwa lang kadlaw sa isa ka semana, kay madali mabalaan sang teachers ang weakness ng aton nga mga estudyante kag maka-formulate siya sa mga strategies kung paano nga patason ang kalidad sang pagtudlo or sang learning sang aton kabataan action dyan.
Anyway, Doc, after all, ang pinaka-endpoint, sinili the decision of the parents mo kung i-allow nilang ila bata bla nga magsulod sa eskwelahan kung mag face-to-face. Anong appeal mo sa ila, Doc, kagluyag mo nga ipatag sa mga ginikanan? So sa aton mga ginikanan, na ting safety sa inyong kabataan na mo man yang amon nga trabaho, tinakita nyo naman na sa eskwelahan. Ang aton nga mga eskwelahan, pagsulod mo, may mga alcohol, may mga puno na kami sa kwan. Mga gripo dira washing areas nga kung magsulod ka dayat manghinaw ka sa imong kamot, may habo naman dira. And then pagsulod mo dito gina-segregate man sa isa ka kwarto, hindi man na 40 kabilog ang maunod. So mga 16 to 20 man lang na maunod. Dito sa atong experience sa nagligad nga politika, 45 days, tag 500,000 ang nagatipon ng mga tao. So we are praying hoping hindi ni magsaka kag subong nubo man sa gyapon. So sa eskwelahan niya hindi na mo nakadamo ang mga estudyante. So mahimo mga 1,000 lang or less, no? Ara nila sa sulod kag kontrolado pa kaayo. So wala kita sang kadlukan, especially kung vaccinated na ang mga kabataan. So kami yung mga teachers vaccinated naman. Wala isang kakulbaan sa pagpabalik sa ilang kabataan sa eskwelahan action dyan. So, Doc, maybe before I proceed to the next nga topic, physically, in terms of physical structure, ready na ang mga schools? Ready na gaya action dyan kasi ang pag-COVID pa lang to ya sang 2020, pag April, pag June na 2020, ginkuha na kami kung paano, nagpunta to mo, nagpaabot na mabalik ang mga kabataan sa face-to-face. Okay. So, pag June 2020, ginhanda ng eskwelahan kung anong structure. So, iba nagpaobra sa extra nga exit door, no? Exit gate. Kag amo man ang eskwelahan, tigin paninluan, may mga washing areas, kag sa hasta subong gina-improve. So, wala kita sang kakulbaan in terms sa physical setup sa atong eskwelahan. Ikaduha, Doc, in terms of curriculum structure or ang way of instruction, content, ready naman? So, ready na, pero may balaguhon, guro nila. Kaya daw, pag before pandemic, na-discoveryhan, pag sugod gilis ang pandemic, kundi kung nakita ng self-learning modules, online, kag-offline, na-discoveryhan ang aton gali mga learning competencies o kung ang mga dapat matunan sa kabataan halin sa kindergarten up to senior high. Wala ga santo. 14,000. 14,000 tapos inaya butang mo na iya major ideas or competencies na sa mga learning skills na. Though higher learning skills. Oo, pahat mo na sa mga subtopics, meaning po tinakadamo. So naglibog ang ulo sang DepEd kung paano mapagamay sa panahon sang pandemic kaya hindi na imposible na matudlong 14,000 mo. So, reduce nila sa 4,000 na lang ka-learning competencies. Kung ang learning competencies ng 4,000, kinahanglan i-smoothen pag na siya ipaayuhon pag kinahanglan life skills ang dapat itudlo naton sa aton kabataan. Kaya ang nagligad nga COVID nga experience siya nagapakita nga hindi mangali sa panahon sa pandemic kali kalalatan hindi man tanan-tanan ang dapat mo gid tun-an kundi ang pamaagi paninlo sang imo kagulingon pag-survive sa imo pang ekonomiya kag pagpakuan sa imo critical thinking kay ti siyempre ginabombard ka sa mga negative nga mga eksperyensya kag other skills nga vital ya during pandemic. So, amo pa nagurong dapat nga iayuson ang aton nga curriculum nga kung paano kita maka-attune diya sa future ng mga situations rin nga may matabo pa nga mga pandemic or calamities sa action dyan. Okay. Doc, I don't know if you could answer this question, pero we've heard nga ang grupo sa mga teachers nakipagsapol sa mayor-elect sang Bacolod. Is it true, Doc? So nagkuha kami sang last Friday at nagkuha kita nakigisapol kita sa forthcoming Mayor Albi Benitez. We were very glad nga he was so accommodating. He was attentively listening to the concerns of the teachers. Ang naistoryahan dito una gid ang pagpasaka sang emergency cost of living allowance sa aton mga teachers.
So nga atang ikula sa aton mga teachers nga ginahatag sa syudad 2,000 a month nga nagkuan ni why may increasean halin sa 2004 nga ina siya nga amount, so maka ginahatag sa teachers para nga magsalo sa mga additional bili sa mga balaklon Okay. na makabulig sa aton mga teachers. So nag-commit si forthcoming mayor nga ang iyang atras sa iyang administration una gid iya ang edukasyon kag health. So amo to nga naistorya namo na to. So naistoryahan nga nag-commit gid siya nga pasakaan ang ikula, and then aside from that nag-commit pa gid siya nga ang aton nga education iya nga suportaron kay blended learning natin inambal namon siya nga kinalanon mga laptop kag tablets. Ito medyo way pa to siya mag-commit sa amo sinakay tinakita yaman nga 150,000 ka mga estudyante ito medyo hindi dali tagaan. Ang gin-commit ya ang interactive learning board smart board abi nga daw sa Victorias na usar na ina whiteboard nga daw smart TV siya bi nga touchscreen. Touchscreen. Nag-ara dira mga lessons nga itudlo sa teachers, so dako na nga bulig sa mga kabataan kag sa mga teachers kay ang teachers hindi na magbitbit sa ilang Hindi mag laptop, hindi na magbitbit libro, ara datanan. So nag-commit siya nga kada school, most probably tagaan niya tagduwa ka unit sina kag tunaan kung anong impact, and then gradually i-improve niya pag sa aton pag nga mga kwan nga mga out of school youth nga way nagana ya magsulod sa eskwelahan. Handa siya nga ipahulam ang kwan ang audiovisual ban niya nga ginusar during election time nga ang lesson dalo na dito mismo sa community panghagaron ang mga pamatanon dira nga wala eskwela ipa-enroll sa ALS kag tudluan sa ilang mga lesson. So ini magapabag-an sa aton nga mga estudyante nga hindi na magpliti papakadto sa eskwelahan kag makatapos sila sa ilang ALS nga pagtuon. And then istoryahan pa gid dito ang housing sa aton mga teachers. So Okay. nabalaan sa aton nga good forthcoming mayor nga ang aton mga teachers most of them have no houses of their own. So nangako siya nga this week or forthcoming week he will go to Malacanang and he will confer with the new elected national officials kung paano maka-create sang bag-o nga teachers village for the teachers in Bacolod. And then isa pa gid ka concern niya ang health sang teachers. So siling namon ang teachers kung may matabo nga hindi mayong iya pamatyag, most likely hulato nila nga do kalala na sa ila ginabatyag kag amo iya sulod sa hospital o pagkonsulta kay tinahadlok sila sa mga balayran. Tingin himuon ni forthcoming Mayor Albi Benitez, so kung niya ang provision sa PhilHealth kung paano siya makaling sa hospital nga sa diin masulod na lang ang teachers nga wala na sang ibayad pa no kundi nga free of worry na makasulod siya sa hospital kag ibulmon din siya. And then isa pa dito nga ginistorya namon ang parte pagid sa maskara bala. Okay. Nga during maskara ating teachers ang principal nangapangita iya sang kwarta nga igasto sa maskara kung ila nga school gin assign nga amo mapagapasakop. So nag-commit si Mayor Albi Benitez nga pangitaan pamaagi nga ang school, ang teachers hindi na maguri ko during maskara time. So amo nang mga pila sa amo na balan ang Boy Scout suportaron niya man according to him, and then ang sports program so suportaron niya man. So amo nang aton nga ginapaabot sa aton nga forthcoming mayor nga ara gid ang iyang attention sa aton nga mga teachers action diyan. Yes, thank you so much Dr. Richard Hilangre, ang isa sa mga nagapamuno sa grupo sa mga manunudlo diri sa Bacolod City. Sir, thank you so much kag mayong hapon. So welcome Action diyan kag thank you very much Action Radio sa paghatag sa aton sa opinion sa sining kahaponan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Radio.
Nabatian mga kaaksyon ang presidente sa Association of Concerned Teachers diri sa Bacolod City si Dr. Richard Hilangre. Tiyagid diri confirmed nga most probably ang opening of classes for 2022-2023 nga academic year will start sa Agosto 22 pa tuig 2022 kag naghatag man siya sa pagpatag kuno matabo sa pagsulod sa bag-ong academic year. Action Radio Philippine Standard Time das 5:30 na. Mga kaaksyon, tandaan nga ang regular nga pag-supplement sa Life Extension Vitamin D3 ang may Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kaya pinagamat-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isaglit ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag
disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dore Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pag-id sang abilidad ko hindi lamang
sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Ako gali si Reyes Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic kay ibang damo na dulanon drama diri sa action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami na pabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po dito medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwat nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isagid ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season,
dapat nakapreparar ka na sa Mga kabawinihan, kalalakinan, kagatunga-tungaan sa pagpauli sinitag sa kamapuloyan, hindi gid pagkalipatan nga dapat tinduan ang kalawasan magpanibin. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 008. Opod kay Aksyon de la Salazar, ining DPWH kag DNR. Auna naton si Aksyon Art Tayhupon. Pag-release ang ayuda gikan sa NHA para sa mga nalitan sang Bagyo Odette. Nagapadayon. Yaring balita naman gikan sa Kapitolyo Provincial. Action Art, maing hapon, please come in. Sa wala pang malabutan, bulat lang. Dumduman mo lang siguro na action dyan, katong lang. Nagtrending? Trending pala. Oo, ang sasap na. Gapangamuyo sila? Kamuyo sila. Ang inyong 5 mil sa wala pa malabutan, sabat. Hulat lang. Yan mo na sa gyapon. Okay. Kay, in a way, at least subong yang nami, kinasugdan na, kag damo na ng mga LGU actually, ang nalabutan, nga na hatagan, sining galing ang ano ni, diri nga, kuan bala, emergency siya tani nga bulig sa tawo. Kaya galing ano pa pag-emergency, ni kay pila nakabulan, nakaligad. Wala, Japon. Anong nga bulan na yan? Emergency gyapon pero te amo pa bago pa lang nagtupa at least nabaton, especially sa tong mga individual nga ang mga balay nila aksyon nagkalaguba pala bagod sa Bagyo Odette. Pero ang paglaro diri kay di ang nagabulig gid sa National Housing Authority, amo ini ang IMT headman kag PDMPD upod sa DSWD nga mo nag-upon kay Governor Pong Lacson nga nagkanto iya sa mga LGUs para mag-distribute. Kay ang last kahapon, Victorias, ang Cadiz, kag Pontevedra, sa diin dako-dako man nga kandidat, sobra 4 milyones ka pesos ang nahatag sa mga beneficiaryo. Gagin tanayan sang 5,000 pesos na bulig financial sa ila. So dyan, now, siling rin ni Sir o ni Dr. C. Gerhard Kailian, may schedule and in fact, ang nagahimo sa priority kag schedule sila, amo iyang talatapan sa NHA. Pero wait pa siya makaibalo kung saan o naman ang masunod nga schedule para sa distribution sining pondo. Dahil note nga di magluwas sa itong una ng ginatag sa gobyerno nasyonal, iniya pa ni mag-una man nga bulig para sa mga nahalitan no sa Bagyo Odette kasi din ang iban matamat naman ang kabangon pero may ara gyapon nga nabilin nga may mga kautangan. Yan si Dr. Shepard Gerhard Kailian. May representation ng NHA usually totally damaged. Ang inatagaan natin is only totally damaged individuals no and totally destroyed in their lives. Pero usually ang tanan nga nakasabit totally damaged dito may na sila sa 5,000 pesos. Ang ato na dagdagan na is una-una gitang Tabangkalan, tapos ang Cadiz, and then ang Victorias, and then ang aton nga kahapon ang aton nga ng Pontevedra. Sige na sa action art. Kaya muna na sila ang last nga sa Odette nga na nga ara na sa PSWD o nga mga lista and nang na-confirm na validate na sila. Amo na action John no ang parayag ni Dr. C. Gerhard Kailian.
Balita gikan sa Provincial Capital, Aksyon Artay Hupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat gid sa report ni Action Art kay Hupon gikan naman sa Kapitolyo Provincial. Amon ano ang nagapadayon nga distribution sang mga ayuda gikan sa National Housing Authority. Saluhan naman ang report gikan naman sa Bacolod City Government Center. Report ni Action Dale Salazar may angot sa nihong ginapasabat na sang ombudsman ang DPWH kag DNR angot tubra sa pagpangutod sang kahoy sa Dalan Araneta. Check naton mga ka-aksyon ang linya ni Action Dale Salazar. Gikan naman sa Bacolod City Government Center mga ka-aksyon. Antes pamantanan sa itong mga tagpalamati, magtumaros ang Evergreen Herbal Capsule, Cleansing, Nourishing, Balancing. Arin ang pinakabagong pinaka-epektibo. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Bacolod City Government Center. Report gikan kay Action Dale Salazar. Action Dale sa report, please come in. Action dyan, masobra isa ka tuig, umisagin file ang kaso sa Office of the Ombudsman Visayas. Ang development sini is ginapasabat na ang DPWH Bacolod District Engineering Office. Lakit man ang DNR ang tini sa pag-utod sang mga puno sang kahoy nga century-old action dyan dira sa area sang Dalan Araneta, Old Airport, Bacolod, nga sakop sang Barangay Singkang Airport. Kumadumduman ang complainant diri ging kilala action dyan sang isayday ka anti-graft group na Crusaders for Justice nga gin-file sa nga founder kag presidente nga si Dominador Villanueva Jr. sang May 2021. So laki diri sa mga respondent amo sanday Engineer Joan Nathaniel Hirangaya kag si DPWH Bacolod District Engineer Jaime Havillana kag pila ka mga dyan those action dyan sa DPWH kag DENR. Sa pagpakig-agot natin kay Engineer Hirangaya nga before sang ginfilang kaso, siya in action dyan ang nag-survey bilang pamuno sa City Environment and Natural Resources Office sa Consen Rubago. Kagaron OIC ni siya sa Provincial Environment and Natural Resources Office sa Penro. According kay Engineer Hirangaya, wala pag niya nabaton ang dokumento halin sa Office of the Ombudsman Visayas nga ginapasabit sila sa counter affidavit pero usually 10 days from receipt action dyan. Amo na siyang deadline nga maghatag sila sa gilas nga explanation kag palayaga. Ginaadi-adi actually sang engineer nga matagan sila sang tsansa ining tikang malasang ombudsman matagan sila sang tsansa nga makapathag sa ilas nga mahina. Kaya kung madumduman action dyan ang ilas nga explanation pag-issue nila sang cutting permit dira sa area sang Old Airport na comply ang tanan nga mga requirements rason nga nag-issue sila sang cutting permit. Aring portion sang tingog sang isa sa mga respondents nga si Engineer Joan Nathaniel Hirangaya. 10 days na masugod upon receipt namon. Hindi man mag-issue siguro ang office kung hindi kompleto at hindi illegal ang application. Muna gani, pasalamat kami kay tagaan din naman ng kamisan. Sana ka sa mag-submit pa sa namon ng explanation. Pero doon Action dyan, portion ilamang sang tingog ni Engineer Hirangaya. Update, kabay tagikan sa Bacolod City walang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat sa report ni Action Dale Salazar gikan sa Bacolod City Government Center. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Man ginarekomendar sa inyo pag-inom sang Blue Turno Plus capsule.
Alright, thank you so much. Mayang hapon kay Athea Kim Eriman. Good afternoon kay Isel Vargas Bello from taga Espanya kuno. Aga pa matigid. Mayang hapon Rodrigo Cañedo, ari ko sa shopping, tubog ang ulan. Ayo kay gabubong ulan sa gwa mga kaaksyon pagwa ko kaina. Sir Merili Oligo, good afternoon. Marive Kigan Talavera, mayang hapon Aksyon Radio. Nagapamati dira kuno sila ni Sir Merili Oligo sa Bani Cafe. Mayang hapon dira. Barkit Tribe, mayang hapon Sir John. Mayang hapon Kimpo Yulo and retired police Jerry Senyoro nga always gid nagapamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Salamat gid, no? Salamat man Barkit Tribe. Ma'am Ana Sinoro, Melvin Pinafiel, good afternoon. Dennis Nuestro, good afternoon. Ma'am Homa Lumena, mayang hapon sa imo dira. Evelyn Ipomoseno, mayang hapon. Oy, classmate ko Reggie Carnal. Good afternoon. Musta na Reg? Do, ay natakakita ayaw. Sir Ray Flores Baryoga, good afternoon sa imo dira from Barangay Pandanon, DSB. May nga po na sa tanan naton nga matag palamatik nga naga-monitor via Facebook Live. Ang iban, karon naman. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwag nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon. Aksyon Radio Philippines Standard Time las 5:59 na. Pabalik diri sa atong pagpangalaga diri sa Aksyon Reports Afternoon Edition. I-check na naton mga ka-aksyon ang report naman sang aton nga patrol, sang aton nga patrol 2.
naga-cover sa northern portion sa Bacolod City. I-welcome naton first time on air diri sa Aksyon Radio Bacolod ang bago naton nga miyembro maka-aksyon. We have Aksyon Zil Minardo sa patrol. Aksyon Zil, mayang hapon, please come in. Aksyon Zil? Sige, i-check naton na utod ang linya ni Aksyon Zil Minardo. Radyo. Una sa tamang balita. Una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasais ang takna sa gabi. Balikan naton ang linya sa atong patrol 2. Ato naman nga crossing patrol. Yala na liwat, the first time. Take Tony, welcome naton ang report ni Aksyon Zil Minardo sa patrol. Aksyon Zil, mayang hapon. Aksyon Zil? Action dyan, maayong hapon, maulanon niya hapon, action dyan, no? Sa drin sa may syudad sa Bacolod, yan, medyo magalum-galumon, gano'n ko na nagtupa, nagagana ang ulan na action dyan. Subong nga lakat man sa trapiko, sa sininga hapon, no, medyo okay pa, kahit subong manog alas 6 pa man ang action dyan, so kalabanan karon ang mag-heavy na no, ang traffic ya, ate amo na ng mga alas 7, tubtob para sa 8, kaya ang iban sa mga kauturan naton, nagapauli na halin sa ulubrahan action dyan. Samtang action dyan, no, subong nga hapon, ginalibot amo naton diri ang syudad sang Bacolod, no, sa subong makita naton na diri madamo sang kauturan naton apisan nga gaulan-ulan ang tiyempo, no, ang ara sa dalanon sa kada area diri sa maya syudad sang Bacolod. Kagang na-report man nga may sa patrol na action dyan, subong hapon, no, wala na sang personnel kaga persons deprived of liberty sa Bureau of Jail and Management Technology ang positibo sa COVID-19. Di do ka good news niya, no, kaya suno kaya BJMP Regional 6 spokesperson Attorney Jairus Antonio Dohelio sa pihak nga wala na sang kaso nga na-record kag manubo na ang kaso sa COVID-19 sa probinsya, ginapaidalom sa gihapon sa quarantine ang mga PDLs gikan sa mga stations antis ikumit sa BJMP facilities, kagadugang pa imbes sa 15 dias gina-quarantine ang mga PDLs, 7 na lang kaadlaw. So palayag pa ni Dohelio nga ginapatuman pa man ang tingbanay nga duty sa mga personnel agod maka-quarantine action dyan. Balita halina sa patrol, Action Zil Minardo, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita. Una sa tamang serbisyo. Radyo. Salamat sa report ni Aksyon Zil Minardo, gikan naman sa patrol. Opo dira kay Aksyon Eden Aboso kag Aksyon Papang Nixon Tahong. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasais 2. Kagamoyad itong kabusang yung pagpangalagad sa atong paratuntunan ng Aksyon Reports Afternoon Edition. Inyo nabatian ang kapangunang mga balita lokal kag nasyonal. Merkulis kita nga edisyon sa atong pagpangalagad Hunyo 1, tuig 2022. Madamo gid nga salamat sa aton nga mga aksyon unit reporters nga nagupod sa aton man nga pagpangalagad subong idamang hapon. Sa Patol Aksyon Eden, Aksyon Zil, kag Aksyon Papang Nixon Tahom, sa News Center Aksyon An Defensor. Dili naman sa aton nga Studio A Master Control Aksyon na Oliver Pason, kag Aksyon Christian James Benares. Standby na mga ka-aksyon sa masunod nga programa Aksyon Balita Evening Edition, apod kay Aksyon Dale Salazar, kag Aksyon An Defensor. Sa liwat ako ng inyo alagad sa kahanginan, Aksyon John Diaz. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.